Kung importante man ang mental health, paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang aksyon radyo lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligat sa tak ng alas 5 sang hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mayong hapon, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Yari na nga mo niya pagdulong sa inyo sa mga panibago, mainit siya nagabagang mga balita. Diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition, subong nga adlaw, Lunes, petsa 28 sa bulan na sang Marso ng tuig 2022. Kagaron, kanto naman kita sa aton nga mga headlines. 2 ka miyembro sa NPA nga napatay sa engkwentro batok sa militar sa Himamaylan, nakilala na. Suspected siya bukag drug paraphernalia nga nakrecover sa encounter site sa Himamaylan, igapaidalom sa confirmatory test. Community Environment and Natural Resources Office, Bago City, magaupod sa Uplan Baklas, sang Comelec. Gun ban violator sa Western Visayas, nagdangat na sa 127. Negros Occidental nagapanguna sa may pinakamadamo nga violators. 10,500 kabalakulod noon, nakabaton na sang 2,000 financial assistance nagikan sa city government. Bacolod City Veterinary Office nagamonitor agad masiguro nga wala sa makasulod nga kaso sang bird flu sa syudad. Kagamuyad to mga kabombo nga nga mga headlines, karon saylo naman kita sa mga detalye nasa nga ito nagapanguna mga balita, upod sa inyo mga tagbalita. Bombo, Glory Fidel Shario. Kag Bombo, Zaldi Foro the second, kagkaroon saylo na kita sa detalye na sa nga ito nagapanguna nga balita lokal. Natumod na ang 2 ka mga ginapatihan. Rebelde nga napatay sa engkwentro batok sa 94th Infantry Battalion sa sitio Maliko-Liko, Barangay Carabalan, Himamaylan City sang Sabado sang hapon. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander sa 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army, napatay ang 2 ka mga ginapatihan nga katapos ang rebelde sa nagluntad nga engkwentro sa tunga sang 94th IB kag rebelde nga NPA. Suno kay Pasaporte ang mga napatay ang ginkilala kanday Arnolfo Sabanal kag Jason Sabanal, 30 anyos,
lunsay mga pumuloy sa Purok Lunoy, Sitio Kunalom, Barangay Carabalan, Syudad sang Himamaylan. Positibo nga rin kilala ang mga bangkay sa Barangay Kagawad sa Barangay Carabalan. Nakuha man sang pamilya ang mga bangkay sang duwa ka mga rebelde. Sunod sa commander sang 303rd Infantry Brigade, duwa ka engkwentro ang nagluntad sa Barangay Carabalan sang Marso 25. Samtang isa naman ka engkwentro ang nagluntad sa natungan sang Sitio Malikuliko sa kag Sitio Lunoy sang Marso 26 alas 3 sang hapon. Nga ginapatihan kung sa din napatay ang duwa ka rebelde. Malabot naman kung tani isang tropa sang gobyerno ang mga rebelde sa ilang hideout nga napahamtang man sa Barangay Carabalan. Ginabanta naman nga 30 ka mga katapos ang rebelde nga ang naengkwentro sang tropa sang gobyerno sa magkatuway nga engkwentro sang Marso 25 tubtob sang Marso 26. Na-recover sa lugar ang grenade, medical kit, 9 ka shotgun ammunition, 1 ka scoop, pila ka mga subversibo nga dokumento, kagini ang duga nga na recovery sang Marso 25 nga encounter. Ginalantaw man sang army nga sa Barangay Carabalan, himamayla ng mga NPA nga mapatigayon sa ilang nga anibersaryo sa Marso 29 matapos nga makuha ang bago nga hayahay sang CPP, NPA, NDF. Dito nakita niya dalawa, no? And pag-update mo ng ato na unit accordingly, identify niya siyang kagawad. Identify niya ang ilang identity. So, na accordingly, nakuha niya sila kahapon. About more or less mga just before lunch siguro. Ang kabansang pagpahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sa 303rd Infantry Brigade. Samtang ginahulat na lang sa pamunuan sa 303rd Infantry Brigade ang resulta sang confirmatory test sa ginaligar nga illegal nga droga nga nakuha sang tropa sang gobyerno sa mga kagamitan sa mga rebelde sa Sitio Marikuliko, Barangay Carabalan, Himamaylan City, Sabado sang hapon. So kay 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte, may mga impormasyon sila nga nabaton nga ang mga leader sang rebelde nga grupo ang nagagamit na sa karon sa illegal nga droga agud nga mas makontrol ang mga ang ilang ang mga miyembro. Ginahibalo pa sa karon sa mga otoridad kung sa diin nagakuha ang sang supply sang illegal nga droga ang mga rebelde. So kay Pasaporte, madamo naman sa nakuha ang mga kapulisan kag iban nga ahensya sang gobyerno sa illegal nga droga sa syudad sa Bacolod, San Carlos kag iban pa nga LGU sa probinsya sang Negros Occidental nga isa ilang napatigayon sa nga operasyon batok sa illegal nga droga. So, subong adlaw nila kasi matest. So, pa-request ko to sa aton tropa kandakan sa na ma-examine para ma-determine. So, wala to na mo ni ang result ang sa Philippine National Police na ang kabayan sa uko ng dugang nga pahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte ang commander sang 303rd Infantry Brigade. Magaupod ang katapos ang Community Environment and Natural Resources Office sa Concenro, Bago City sa probinsya sa Negros Occidental sa Commission on Election o COMELEC sa pagpangbakla sa mga posters ng lokal nga mga kandidato nga nakalansang sa mga puno sang kahoy sa probinsya kadungan sa pag-umpisa sang campaign period para sa local candidates. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Senro Bago City Head Engineer Joan Nathaniel Herangaya, ginahulat na lamang nila ang pagpatawag sa ila sang COMELEC agod niya makaupod sa task force baklas. Suno kay Herangaya, kinahanglan nila nga magupod sa task force ang COMELEC sa pagpangbaklas bangod wala man sa mga ini nakahibalo kung sa diin ang mahimo nga butangan sang poster kasubong man sang non-posting areas. Sunod diri madamo na sa mga puno sang kahoy sa probinsya nga ginabutangan sang poster sa mga kandidato kag ini ang maathag nga paglapas ang pagsulundan sang COMELEC. Naibaluan nga hindi man mahimo makakas sa mga poster sa mga kandidato nga nabutang sa mga pribado bangod sa Temporary Restraining Order akong TRO nga ginpagwa sang Korte Suprema. sa subong makita ta o kita kadalan daw lumula mo puro mga posters na panglansang sa kahoy pamunong priority tang pangwaon upod ang taga Bureau of Fire kag ang Philippine National Police do halos tanan nga kahoy din lansangan na basta sa kadalan so inaya clear violation na siya sa atong election law. Ang kaban sa pagpahayag ni Senro Bago City Head Engineer Joan Nathaniel Hirangaya. Nagdangat na sa 127 ka mga gun ban violators ang na-record sang Police Regional Office 6 sa bilog nga Western Visayas humanis ang nagsugod sa eleksyon o ng election period. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis,
spokesperson sa PRO6 nagapanguna sa gihapon ng probinsya sa Negros Occidental nga may 51 ka mga violators. Nagasunod ang probinsya sa Iloilo nga mayara sang 21, probinsya sa Aklan nga naka-record sang 15, syudad sa Iloilo nga naka-record sang 13, siyam sa probinsya sang Capiz, kag syudad sang Bacolod, 5 sa probinsya sang Antique, kag 4 naman ang na-record dagikan sa isla sang Guimaras. Kabugusan nga 74 ka mga sa assorted firearms kag sa 64 ka deadly weapons ang nakumpiskar sa mga otoridad nagikan sa mga nagkaladakpan. Suno kay Solis, ang mga nakumpiskar nga mga armas ang nagikan sa mga ginrespondihan sa mga kapulisan nga kidagamo kag sa mga COMELEC checkpoints. Kalabanan nga mga rason sa mga nagkaladakpan nga nagalapas sa gunban ang wala na kahibalo sa ginapatuman ang pasulundan. Samtang wala naman sa the record ang PRO6 nga insidente nga mahimo maangot sa election campaign period nga nagumpisa sang Marso 25, Biyernes nga adlaw. Nagpanawagan man si Solis sang kooperasyon sa tanan bangod luyag sa mga ini nga ang malinong matawhay nga eleksyon sa May 9. Kasubong man nga nagpanawagan man ini sa mga pumuluyo nga kun mayara sa mga makaduluda nga nagakatabo sa palibot nga ipadangat gilayon sa otoridad agod marespondihan. Data naton ma'am no as of March 25 lang subong no. Okay. May ara na kita 127 ka individual sa bilog nga Western Visayas nga natakpan nga nag-violate sa gina-implementar naton nga COMELEC gun ban, and may ara kita 74 ka assorted firearms nga na-recover kag 62 ka deadly weapon. Ang kabahin sang pahayag ni PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Ginpahayag sang Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center kon Ondok nga madamo pa nga mga operators kag drivers sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental ang wala pa makabaton sang fuel subsidy nga ginhatag sang gobyerno. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Diego Malacad, masobra pa sa 5,000 ka mga beneficiaries ang wala nakabaton sang 300 pesos pa lang. Akon bangod 300 pa lang ang natagaan sang nasabit nga ayuda sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Suno kay Malacad, tipunon na lamang sini ang listahan sang wala makabaton sang fuel subsidy. Agud niya mahatag kay Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya kag Congressman Joseph Stephen Paduano, ang minority floor leader sa House of Representatives of the Philippines. Agod nga madala sa Kongreso kag mahimuan sa tikang agod nga mahatagan sang ayuda ang mga nagakadapat nga beneficiaries. Nagpanawagan man ini sa Regional Director sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 6 nga himuon sang husto ang obligasyon sini. Hindi man sini sila makapasaka sang pletehan bangod bisa ng mga pasahero ang nagahangla man. Kung ang natagaan mga 300 lang, may mga more or less sobra para 5,000 ka mga driver from San Carlos. Ibang nga mga driver kani why na dre ang ila salakyan why nagagin pa biyahe kay tungod sining pandemic tagang subuto nga kwano. Pero sa kwana na sa PUG lang na. Ang kabayan sa pagpahayag ni Diego Malacad, ang Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center. Samtang nagdangat sa 21 million pesos ang budget igipain sa syudad sang Bacolod agud nga ibulig sa mga residente nga naapektuhan sang COVID-19 kasubong man sang pagmahal sang presyo sang gatong. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Pasita Tero, ang pinuno sang Department of Social Services and Development sa Bacolod City, 10,500 ka mga individual ang nakabaton sa 2,000 pesos ng cash assistance nagikan sa syudad. Nagdagat man sa 1,500 ka mga drivers ang kalakip sa nahatagan sang bulig. Kalakip man sa mga nakabaton sa ang mga manuturista, labandera, barbero kag iban pa nga nawadaan sa trabaho bangod sa COVID-19 pandemic. Ginhingagaw man sang DSD nga mapanghatag ang ayuda antes magumpisa ang banning kasunod sang pagumpisa sang local campaign period para sa May 9, 2022 elections. Suno kay Tero, bisan gamay lamang ang cash assistance, makabulig ini sa mga pumuluyo nga makapiyan-piyan sang ila adlaw-adlaw nga kinahanglanon. Mga 10,500. Pero tantawon ko lang kaya doon nag-isip kami gamay. Ang gin-budget namon ni times 2,000 kinait. Bali, mga 21 million. Okay. Kaya mo ni transport. Dason may mga sangulam lang nga hindi na-employed ng mga barbero, manikurista, mga sectoral group. Ang kabayan sang pahayag ni Pasita Tero, ang pinuno sa Department of Social Services and Development sang Bacolod City.
Nagapadayon ng monitoring sa Bacolod City Veterinary Office agad nga masiguro nga wala sa makasulod nga kaso sang bird flu diri sa syudad sang Bacolod. Naibaluan nga na-record ang outbreak sang highly pathogenic avian influenza sa probinsya sang Bataan, Camarines Sur, Laguna, Nueva Ecija kag Tarlac. Suno kay Doktora Maria Aguida de la Torre, City Veterinarian sa Bacolod City Veterinary Office. Nag-coordinate sila sa Negros Occidental Provincial Veterinary Office angot sa monitoring. Agod nga wala sa makasulod nga produkto nga infected sang birds flu. Bungod kulang man sila sang manpower, agod nga matutuka kon makatukod sang task force nga magabantay sa port of entry sa mga poultry products nga nagasulod sa syudad gikan sa mga lugar nga may outbreak sang highly pathogenic avian influenza o kon ang bird flu. Suno kay De La Torre, nagahulat man sila sang executive order nagikan sa alkalde sang syudad sa pagpatukod sang task force para sa pagbantay sang bird flu. Ang avian ang delikado bangon mahimo ini nga maglaton sa mga tawo sa tion nga ang manok ang matapikan sang balatian. Wala man sang shortage sa supply sang manok kag itlog sa syudad. Apisar nga may mga supply nga wala makasulod sa syudad, kadungan man sang hugot nga pagbantay sang Provincial Veterinary Office kay City Veterinary Office sa mga nagasulod nga poultry supply sa Bredco Port sa syudad sang Bacolod. Samtang dutay naman ang na-record o kon na-record sang City Veterinary Office nga illegal nga nagaihaw sang baboy o kon nagaihaw sang double dead nga baboy, kasunod naman sang hugot nga pagbantay sang task force Butagoy. Actually, sir, ang bread ko dapat Bacolod City gidman ang mandira or ga-inspectora. Pero it is sad to note nga kulang pa kami sa tawo. So, ara man ang province, kumbaga, ano na lang kami sa ilaga, gasalig or ga-coordinate man kami sa ilaga when needed. Tungod nga sila ang may tawo, subong. Pero I just do not know kung magawa ang executive order. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Veterinarian Doktora Maria Aguida de la Torre. Nagdangat na sa kapin sa 65% sa kabugusan ng populasyon sa probinsya sa Negros Occidental ang fully vaccinated sa COVID-19. Suno kay kung batok sa COVID-19. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, nangimahinay pa ang vaccination rollout sa probinsya kasunod man sa pag-umpisa sang local campaign period. Suno kay Lacson, sa 80% nga populasyon, sa 60% ang fully vaccinated, kag 5% pa diri ang nagahulat sang second dose. Kapin 15% na lamang sa populasyon ang wala pa mabakunahan. Samtang sa senior citizen naman, wala pa malabot sa probinsya sa pagbakuna ang 50% sa mga senior citizen sa probinsya. Magapabili naman ang probinsya sa Alert Level 2 bangod wala pa sang approval nagikan sa Department of Health kasunod sa vaccination rate sang probinsya. Wala man sang problema sa gobernador bangod ang Alert Level 2 mahimo na makagwa ang 70% sang populasyon sa probinsya. Especially now, no? Since the local campaign na nag-start, if it was slow before, it will even be slower now. No? Right now, the latest is, I think, of the 80% target, which is 2 million already, 60% have already been fully vaxxed, and there's 5% waiting to be fully vaxxed, meaning on second dose. No? Ang kabayan sa pahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Nagaplano ang pamunuan sa Philippine Statistics Authority kon PSA Negros Occidental nga magbutang sang registration booth sa National ID para sa mga kabataan sa probinsya. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Luis Gonzalez, ang Chief Statistical Specialist ng PSA Negros Occidental, nagka-coordinate na sila sa mga prinsipal sa probinsya sa Negros Occidental sa syudad sa Bacolod kung mahimo ang mga ini makabutang sa National ID registration booth kadungan sa pagbalik sang face-to-face classes. Tinutuyo sini nga marehestro kag maka-avail na mga kabataan sang National ID. Nag-coordinate naman ang PSA Negros Occidental sa isa ka eskwelahan sa Banwas ang Hinubaan. Agud nga butangan sang National ID registration booth. Aminado man ini nga madasig ang registration sa National ID apang madugay ang pagpanagtag sini. Sa bilog nga Pilipinas, mayara na sang 50 ka milyon ka mga tawo nga nakaparehistro sa National ID. Apang 10 million pa lang ang na-distribute nga IDs kay isa ka milyon pa lamang ka ID sa nakabot para sa probinsya sang Negros Occidental kay sa syudad sang Bacolod. Taga-approval ang SIM number, no? Kung may face-to-face na, pwede kami maka-establish sa registration sa registration center sa ilang area. Somewhere in Nubaan, siguro. So, naka-coordinate na kami dito sa isa ka school nga siya man mismo nagambal ang principal nga mo ang date mag-start ang ilang face-to-face. Basi pwede man kami siguro maka-ano sila.
for registration. Ang kabayan sa pagpahayag ni Luis Gonzalez, ang Chief Statistical Specialist ng PSA Negros Occidental. Samtang sa katapusan nga balita, nakaagom sang samad sa nawala nga tiil ang motorcycle rider matapos nga mabungguan sang maroon nga Isuzu crosswind sa 18th Lacson Street, syudad sa Bacolod kay ina sang aga. Gilayon man nga gindala sa walay bulungan ang biktima nga si Gregory Gay Cotillo, 40 anyos, sa Barangay 2 Victoria City, Negros Occidental. Samtang nakaangkon sang gamay nga damage sa atubang ang SUV. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang hapon. Kagamuyad to mga kabombong, amon yung mga pagdulong sa inyo sa mga panibago, mainit yung nagabaga ng mga balita. Diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Lunes, petsa 28 sa bulan sang Marso 2022. Antes kita magtakop aton danay panumbalikan ng aton nga mga headlines. Dua ka miyembro sa NPA nga napatay sa enkwentro batok sa militar sa Himamaylan City nakilala na. Suspected siya kag drug paraphernalia nga na-recover sa encounter site sa Himamaylan igapaidalom sa confirmatory test. Community Environment and Natural Resources Office Bago City magaupod sa Uplan Baklas sang COMELEC. Gun ban violator sa Western Visayas nagdangat na sa 127, Negros Occidental nagapanguna sa may pinakamadamo nga violators. 10,500 ka bakulod noon, nakabato na sang 2,000 pesos nga financial assistance nagikan sa city government. Bacolod City Veterinary Office nagamonitor agad masiguro nga wala unsang makasulod nga kaso sang bird flu sa syudad. Kagamuyat to ang aton nga mga headlines. Standby na kita mga kabombo sa aton masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Upod naman natin si Bombo Dennis Rubica. Kag sa katapusan kami nyo ng intag balita. Bombo Glory Fidel Shario. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kagkaroon sa ato naman nga Bombo News Analysis ngin padala sa aton maukod nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, Grand Rally. Grand Rally giniwat na sang duha ka partido. Tagsa ka supporter nagasinggit sang 15-0. Nagaplastar sang ila plataporma di gobyerno. Ang iban may dala pa nga pagpakalain sa subong nila nga mga kandidato. Madamo nagasinggitan nga ang eleksyon na muna ato ang katapusan. Nagapati nga sila na ang magmadinalagon tungod sa mga tawo nga nagtambong kagang ila kadamuon. Apang hindi pa kita makahatag sang konklusyon, kaya ang tawo nagabag-o ang ila paminsaron. Ilabi na kung may itanay nga nagalukot nga papilon, ginabaligya ang ila buto nga bilidhon. Kabay pa sa sining eleksyon, aton gid sila maayo kilatison. Mga plataporma aton gid sing maayo usisaon, agod kung sila ang magdalaog, sila ang aton pagasukton. Ang ining panguna-una pananawan naging padala ni Leo Siralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes